Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Maayong gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Dave Coahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayong gabi. Yes, thank you, Sir Bry. Kag may gabi man sa imo, subong man sa tanan tagpalamati sa simisasyon. Yarang ato lakat sang panahon, Pebrero 21, tuig 2020. Northeast monsoon, padayon nga nag-apekto sa Luzon, ilakip man ang Visayas, ang Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon, Bicol Region, makaagom sa magal-umo na kalangitan, kag ginipagapdan sang light rains, tuga sang Northeast monsoon. Visayas, Marinduque, Oriental Mindoro, kag Romblon, makaagom man sa magal-umo na kalangitan, kag ginipagapdan sang laptang pagtupa sang ulan, tuga man sang Northeast monsoon. Iban nga bahin sa pungsod Pilipinas, maka-eksperyensya naman sa kasarangan nga panahon, lo sa malaging nga pagugugum, kaginipgapdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan. Ang Negros Occidental, gitna siyudad sang Bacolod, makaaguman sang maglugal-umo na kalangitan, kaginipgapdan sang laptang pagtupa sang ulan. Kasarangan tubtob may pagmulumadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa namin na sidlangan, padayon nga nag-impluensya sa kabugsan sang probinsya. Karagatan sang probinsya, mangin mabulubalod, tubtob mabalod. Dave Coahaw sa Provincial Disaster Management Program. Good evening, Sir Bry. Sir Dave? Yes, sir. Kani maulan-ulan na, Tonya amihan ya po, no? Yes, sir. Tingala ko man, gaulan, gainit, gaulan, On gainit. off, I see. So far, daw tawahay maging palibot na Sir Dave, no? Yes, Sir Bry. Salamat, Sir Dave. Thank you, Sir Bry. Good evening, si Mr. Liwan. Una sa balita. Una sa aksyon. Salamat sa Ginoo kay aton sa nga palibot diri sa Bacolod, Negros Occidental, kag bisan pa kani sa bugos nga Pilipinas, tawhay ang aton sini lakat sang panahon. Pero amo niya, ang aton sini nga reminders kada gabi sa inyo makaksyon ang pagmuno naton sa inyo nga dapat ang aton sini nga mga kuturan nga nagapuyo iya sa higad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubahan kag kabakyasan. Alerto lang kamo 24/7 mga kaksyon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio!
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45 na. Subong adlaw, yari na kita sa Biyernes, Pebrero 21, 2020 na. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sang YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na makaksyon, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton para sa inyo sining opinion, i-firing line ta. Plus ang aton sining mga viewers karon dira sa FB Live, ang aton sining pamangkot sa mga gabi simple gid lamang. Anong paglantaw nyo sining sinabtanay karon ni PNP Chief Gambua kag ni Lieutenant Colonel Espinido. Kamo bi bana-bana abi, kamo bi hatag opinion dilang brutal kag nang nami lang basahon ta kay ti puro ini sila mga kapulisan mga kaksyon. I-type dirang inyo sa opinion kay ipadala sa 0938-2255017. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, Tob-Dobla sa 9 ang takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi. Objective, balanced. Unahon ko na karong plastar makaksyon na sa aton sa nga pagpangalagad ini nagluntad nga aksidente sa Banwa sang Manapla kay na mga alas 2:45 ang takna. Ang resulta, 4 iya ang nagkalamatay. Action Firing Line. Ano nagedbala or ano bala ka-secure ang aton sini mga dalanon diri sa probinsya sang Negros Occidental? Sino balang may diferensya, ang dalan, ang driver o kon ang mga salakyan? I-check ta na karon kung paano gini nagluntad ba o tihamakon mo ni madulong ko tanini sa syudad sang Cadiz halin sa Banwa sang Isabela agod kung tani nga magpabulong sang ginatawag nila nga binisaya nga bulong da. Pagkatapos na aksidente pa, tinagkalamatay diri 4, 3 sa nagasakay sining nga auto kag isa nga 15 anyos ining pobre nga ini nagapulupungko gid lamang sa kilidalan upod sa dira sa motorsiklo kag ginhapit sining motor o kon auto mga kaksyon. Action Firing Line. Sa iban nga balita lokal, ato balang kagawad nga ginpatay dito sa Barangay Libertad Escalante na dakpan natong suspect. Tidaway gito sang madalom nga motibo kundi hinubog. Action Firing Line. Amo na kon kay isang inom-inom kamo kung may mga argumento na gani nga daw hindi na magsinabtanay kamo nga grupo dira kag pareho na nga may ara sang rason, pwede ka nakatindog ka mag-exit dayon kay makadto kung sa punto nga linabanay. Kiti na kuan mo, nasapawan na ang ulo kag huna-huna sa sa alcohol mga kaksyon. Action Firing Line. Ang motibo to daw inom-inom gid lang pobre man to si kagawad nga hinatok-hatok sang paglabo. Nadakpan ning suspect nga ini ti failan kaso actually kahapon sa hapon dakpan. Diri sa Bacolod mga kaksyon, i-check na to na mga balita kaya Bacolod City Police Office mayara sang ginpatuman karon nga pagpabaskog sa pag-monitor kag paglagaw sa mga kapulisan sa mga subdivisions. Nakadelikado karon sa Bacolod na. Bisan dira man sa inyo kun din Camotes Negros. Kaya may mga grupo karon iya nga nagapanuktok lang sa gate sang puloyan kag paggawa mo tayaan ka lang dayon. Pagtaya tino pang igiho mo ko nakataya na kundi nganga ka na lang. Sudlon ka kag panghakuton ang mga kagamitan sa inyo sinipuloyan nga daw sila lang ya ang mga tag-iya. Action Firing Line. Dato balang pangkuan mo, pangkuha mo nga wala kabayad ang tag-iya sang puloyan nga ini pinanghakop mo ila sini nga mga gamit mo ni tabo sa puloyan ni Dr. Orola Makaksyon diri sa Bacolod. Mga 1.4 million pesos ang pinanghakot nila. Samtang bitaw adlaw na nga nagapanakop sa mga tricycle nga kag e-bike nga nagabiyahe o ko nagalabay sa National Highway. Din man, do kadamo malang yapon gilinabay di. Action Firing Line. Kasi hanggang sugid lang kitas ni.
LTFRB Regional Director gin-inspect makaksyon ng lugar nga himuon nga satellite office sa syudad sa Bacolod. Way panislag yapon opisina. Ano man beke bisan daw 5 nung di sila magbuhi sa renta. Ya nung dinalok nila sni. Ginlibre na sila ganun sa syudad dito, kadamo pa sila reklamo. Action firing line. Mga nagtambong sa pagtililipon nga dapat maghimo sa ginatawag nga precautionary measures sa batok sa COVID-19. Suno kay Governor Lacson, mga kaksyon. Sige, i-check ta na karon mga balita naton. Kagiban pa karon iplastar ta sa aton sa nga pagpangalagad. Action Brian Morden. Action firing line. Antes ko na magpalawod, dulo hintok-hintukan kumandalag ko nga balita sa nasyonal mga kaksyon kay may mga manami man nga mga balita sa nasyonal nga dapat nato natagan sa pagtamod subong gabi. Subong gabi kay inang para ma-update man kita to. Kung ano ba mga panibag-o man to nga balita nga kinanglan mahibaluan naton diri man sa probinsya sa Negros Occidental, mga ka-aksyon. Ako hanggang dito lang tayo, hindi pababayaan ang daan, di na nakakapiling ka. Kung umabot tayo hanggang dulo, kapit lang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Ang kanta ni Sarah Geronimo, kung dito na lang tayo, no? At kung aabot pa sila hanggang dulo. Ay nako nga mga artista ini. Kagabi mga kaksyon, may civil wedding iya nga ginpatigayon si Madam Sarah Geronimo. Amo ni siyang sikat sa bunga tala ni Blo. Gin pa si Bangdan panigani nga maning rason nga naglupok si Taal Vulcan mo. Nagsikreto sila iya nga nagpakasal sa isa ka kuan ba lang gani kuan ng judge bala, judge lang. Saya sini nga nobyo nga si sino ngalan sa nobyo na gani? Si Godi Chile, si Mateo. Nami gigwapo nga tao mo. Sus nagpakasal sila iya. Way ginsugiran ni Sarah Geronimo si Mami Divine. Sa isa ka prestihiyoso iya nga hotel dito sa Metro Manila. And nakibot sila nga umabot dito ya ang iloy nga si Mami Divine sa sinanga hotel mga ka-aksyon mo nagkasal-kasal gini. Sus nagkinagamo. Kete kuan mo. Atubang ni Mami Divine si Sarah kag may komosyon nga nagluntad. Waiting for you gid mo. Nagkinamog mga ka-aksyon bo si Mateo. Tinapungol niya ang bodyguard kag security ni Sarah Geronimo. Igo gini sa tilaok action hensa. Huwag kasagang bodyguard Ang rason diri mga kaksyon nga nangakig siyempre si Mami Divine kay dogin blind siya sa kasal sining duhang ini. Although nga hindi man ni simbahan si Vel ganimo. Without knowing ni Mami Divine, last year ya dito sa Europe ya sa paglagaw ni Sarah kag ni Mateo ya. Nag-engage ni sila nga duha to ya sikreto gid lang. Kag ang ilang nga iloy nga si Divine kadalagaw ni Action Hands. Chapiron ini. Ano klase iloy niya man? Amo na ni katigulang kay Sarah. Kabalo ka si Mami Divine, amo na ka-protective sa iya bata nga si Sarah. Daw to balang gusto niya hindi mangin independent si Sarah, gusto niya tanang nga giyon ni Sarah. Mami, gatas bi. Daw mo na blano. Actually si Sarah natak-an na nimo. May storya tayo showbiz So showbiz etc. So kagabi makaksyon nagpakasal. Way kabalos Mami. Karon kay si Mami nagkadtogid. Stage mother tawag sina Ano na kung sa Ilonggo intablado nga iloy. Way kabalo si Mami nagkadtoto. Sus nangakig si Mateo kay ang bodyguard to mutay pa si Bangdan niya. Nga mo nagpanugid sa iloy. Diba si ang gasweldo tis bodyguard si Mami. Yung mo to nga tinapungol. Isikat gini sila, I don't know kung pero inday sa imo inday. Madayon pa ning ila pagpakasal nga duha. Hugid lang Islang ko na lang opinion survey ko subong mga gabi. Kuwaon ko lang to, kinanglan ba lang nga mag-interbinar ang iloy, gid may dako bala nga poder gyapon ang iloy magpakasal ang bata, ano nga sitwasyon. Para sa akon kinang pabalon ta gid ang iloy ta. Galing ko magamo ning iloy ta nga do di magpasugot nga magpamana bata nga sobra 30 naman ni si Sarah gani.
Timuo niya ni Guru Laon. Tanong anong makomentar nyo, Abi, no? Kaya kung sa kwarta lang doon, di mo naman sila mapunggan sa kwarta. Sa kasikatan, sikat-sikat naman ni sila. Si Mami Divine, ang pagbantaya kay Sarah Hironimo, daw itong gabantay, siya manok sa balay nila. Na kung gusto niya pakanon, iya siya mapakaon. Ano man sitwasyon man. Si Mateo karon, kasuhan ti magamosi ni physical injury, no? Sa tilaok ni Igo. Ginhabyugan. Sadyang obra sa mga artista, no? Sige, bayad na sila. Gamay lang ng sahog kag lingaw-lingaw sa programa ta. Action firing line. Di ka mo dira ha, magpakasal ka mo gani, kinanglan pabalon nyo gid iloy nyo. Kung ang iloy nyo nga daw hindi gid niya masyado pabor sa mangin bana ninyo, istoryahin nyo gid anay. Sa mga iloy man da, hindi nyo man sagi ka pugong bata nyo ay, kiti gusto naman magtilaw na kung ano ka namit, Abi, sa ginatawag nga pangabuhi. Action firing line. With action hands, no? Kita tanan mga kadtuda mo, no? Samtang inang may panahon pang pwede sila, mo na, di magpunggi, ikaw ganang iloy, nagtilaw ka namit, sang pangabuhi, ang bata mo, di mo patilawon namit ya, pangabuhi? Action firing line. Oo, di blang, hindi, do ka, kung amigo ko, do ka unfair man na. Action Brian Morden. Action firing line. Sige, wala ton tani kung anong resulta sini, kiti, kung kasal giniiya mo. Kabalo ka kalaway kung kisang namana ka inday, basi may nobyo ka na day, may nobyo ka na way pa. Kinanglan siguraduhon mo gid nga butos mama mos nobyo mo ha. Kay kabudlay nga mamana ka, ang imo nobyo hindi pabor ang imo iloy. Kay gatihin na iyang bana mo kadto sa inyo balay to. Dibla? Kag kon kamo na lang guys, star sila nga puluyan duhan na lang kamo do hindi na magbisita sa mama mo sa inyo kay kontrayang nobyo. That's why kung kaysa ang iloy kinanglan pa balon mo gid nga muning nobyo ko nay ho, amo ni siya muni mo na. Pero ini si Mami Divine gili do na sobrahan, ini siya do nahadlok siya nga mamana si Sarah. Action firing line. Ang mga ugangan do kang gisa ha, mangin ugangan tagain nyo man chance sa kabataan nyo. Kay basta, kuha naman ang edad na husto na, aram na sa tion, kara na sa husto, hamtong na sila kag pwede na gin mas sila makapamana or makapangasawa, ihatagan ta sila sang tsansa, kag ila puder, mga kaksyon. Action firing line. Ang ibang nga ginikanan, ganito gadali na sila mamana or mga sawa bata nila, kay pwede na sila magsagod. Action firing line. Dini si Sarah, ganit kag si Mateo, hindi mo na may pagsaguro ni, iba siya pa nang saguron sa duwaya ka, yung idwa ni nga persona ngayon eh. Sige, lasay 58 mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Pero tinga aton sini mga komento na yun, parte kay Sarah do, kung basahong, kung ikaw malas noibihan ko doon, di ko maubos basa. Action firing line. Pasikaton ta na yung tala ni kay tala, hanggang dito na lang o kung may ano pa, no? Sige, ang mga dalag ko kabalita sa national mga kaksyon sa aton yung pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Dire kita sa dalag ko kabalita national kaya ang Department of Agriculture mga kaksyon nagpapanaog na sang ginatawag nga suggested retail price o SRP si Secretary William Dar sa tanan nga mga baligya agricultural products sa mga merkado. Labi na gilang manok, baboy, isda, mga panakot, action hands, may SRP na, no? Ginpapanaog ang DA para mga negosyante naton hindi magpatama kapapresyo sang ila baligya. Action firing line. Madri sa aton na syudad sa Bacolod yon kaysa do mahuya man kita sa presyo iya sa mga isda, baboy kag manok. Action firing line. According sang DA makaksyon nga mangin kabahin kag upod nila sa sining kampanya sa pagpanaog sining SRP nga ini amo ang Department of Trade and Industry kon DTI, ang Local Government Unit kag ang Department of the Interior and Local Government o kon DILG. Di Mayo gini nga tika nga ginhimo karon sang DA kay kon kaysa mga negosyante ta do pinataka na lang ka presyo. Kag kung isa daw hindi kanak bakal imoya sa sululubra nga presyo. Action firing line. Sa ibang nga balita makaksyon sa nasyonal, ang Department of Justice nakakita sang basihan no nga pasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide si former Health Secretary nga si Janet Garin karon daw kongresista ganimo sa probinsya sang Iloilo.
Kag siyam kaiban pa, lakip na diri makaksyon ang Food and Drug Administration kag ang Research Institute for Tropical Medicine nga ginatawag. Ini may koneksyon lakip man diri sa Sanofi Pasteur. Ini may koneksyon ini sa tubalang ding baksya, dumduman nyo to, nga nagkontrobersyal ini kay kadamo sa nagkalamatay nga ang ginatudlo nga rason amo ni ang bakuna sang ding baksya para sa dengue mga kaksyon. Action firing line. So, likom sa ihibalo ni Garin Makaksyon, padayon ini nga ginatun-an sang Department of Justice, tinagliligad pa rin matinuig. Subong may nakitaan sila nga basihan, nga pwede gid siya pasakaan kaso upod sa iban pa mga kaksyon. Tisay dalom gani sang Consumer Act of the Philippines, ang presidente sang Sanofi Pasteur nga muni ang naghatag or nagprovide sa sining nga produkto, pwede man pasakaan sang kaso. Action firing line. Bangod sa kapabayaan bangod sa ila sini pag-provide. Sabahin naman niya kay Garin Makaksyon, ining kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. Bangod sa kapabayaan, inabang pawala, irresponsable nga pagpatigayon sang immunization program sang gobyerno nga may kakulang sang impormasyon, dissemination of information sa publiko. Action firing line. So tilantawan tanay ko mag-prosper ining ilang nga kaso nga ini kay didto sa Luzon, kabadong-daman nyo sa pagkadamo sa nagkalamatay sining nga mga kabataan nga na-injekan sining ding baksya nga ini, allegedly nga wala na inject sa husto nga pag-inject bala, may mga sala-sala kag kulang sa pag-inform sa sining nga mga kabataan kag sa mga girikanan. Action firing line. At ilang tawan tani, hindi ayhan ini politika gihapon, basi lakip manigyapon sa politiking sa aton sining nga mga opisyal nga sa gobyerno subo. Action firing line. Pero kung may mga basis malantod, why not? Para at least mahatagan hustisya ato mga nagkalamatay nga mga kabataan. Action Brian Morden. Action firing line. Sa ibang nga balita sa National Makaksyon RI, kay ini nga isyo karon, ginakakulbaan ini sa mga utilities naton. Like for example, mga Noneco, mga Noseco, na Sineco, kaya gano'n pa rin nga mga electricity lang utilities makaksyon, electricity, water district, makunano-ano pa. Iring House Bill number 78 mga kaksyon, ngagin duso ini sang isa ka kongresista didto ya sa kongreso nga ginatawag i-lift makaksyon ang ginatawag nga foreign restriction sa pagsulod diri sa pungsod Pilipinas agod i-allow ang mga foreigner naton nga makapanag-iya sa mga public utilities in the Philippines. Kangay sang tubig, communications, kuryente. Amo ni siya ang aton sini nga ila na butang diri makaksyon. Ang chairperson sini nga nag-sponsor sini nga bill makaksyon, amo iya si Sharon Garin, no? Sa di nakita niya diri nga sa 1987 Constitution nabutang dira nga 60% ang public utility enterprise owned by Filipino citizens. Meaning, action hence, sa 60%, may 40% nga pwede maka-intra kag maka-sulod diri ang mga foreign national sa pag-invest man sang ila nga abilidad kag ni abilidad sa negosyo kon tubig, kuryente o kon communications ang paghamalan. Action firing line. So, madamo subong sang medyo nahadlok sini. Kay basi bla na matabo like sa aton na Sineco. Ano magluntad sini pila kadlaw. Sang nagligad nga adlaw, ginpasar ini sa second reading dira sa Kongreso sa Kamara Makaksyon. Sa diin ang ini nga House Bill number 78 kon manginlayi na ini
hatagan sang poder ang National Economic and Development Authority kon NEDA kag ang Philippine Competition Commission PCC nga mag-recommend sa Congress agod i-classify ang public service makaksyon sa mga public utility nga mga criteria. Action Firing Line. So kung matigayon na ini makaksyon, open na ang pungsod Pilipinas sa kusin oman nga mga foreign nationals nga mag-invest ka mangin kasi manag-iya pagid plakad la proti 40% malangani nakitaan ko din nga pwede sila kintramo. Action Firing Line. Amo ni blangin mo no ko sinyo kagabi nga ang ABS-CBN ang Rappler kag iban pedera o duwama lang ni sila subong ang pakig-away man sang gobyerno kay kon basihan ta naman ang Philippine Constitution 1987 kon may 60% nga allowable ang mga foreigner naton diri sa pag-invest sini, bahin naman niya sa broadcast, bahin naman niya sa media industry, bawal gidya ang foreigner mga kaksyon. Action Firing Line. Amo na pagklaro naton kay base ibla hindi pwede pagkatapos si amoni ginabawalan, tiway na sila labot kay iniya parutili ni sa mga utilities mga kaksyon, no? Nabalang usar ta sa aton sa nga puluyan. Diri sa aton sa Bacolod ti ang ginauyat or nagauyat sa aton diri nga distributor sang elektrisidad. Amo ang Central Negros Electric Cooperative. Action Firing Line. Hindi ko masyado makapadalom sa mga teknikalidad sini, no? That's why nga gusto ko makaistorya isa sa miyembro sang board sang Seneco. Kung ano gibla ang dangtan sini pilakadlaw may ara bala ini sang malain nga implikasyon sa aton basi mang problema kita pilakadlaw basi maglabot man sa punto nga ang rate sa aton sini nga kun may ara gid man mauyat nga foreigner abi basi maglain ang sitwasyon, ang distribution, ang presyon, etc. etc. Action Firing Line. Ano bi makaksyon ang aton sining lauman sini, no? So, kabalo ko ang Seneco subong kag iban pa nga mga electricity corporation o kon ano sa cooperative rather. Nagapalibog na ni sila kung ano ang mga pwede nila mahimo basi may mga ari sila di sang A+ star nga pwede ini mapugnan ano nga sitwasyon basi may patigayonon sila nga pagpadala sa mga sulat dito ya sa Congress. Ina ang gusto naton hibaluon mga kaksyon. Action Firing Line. Kay sa nambal ko na kita tanan mag-involve sini pilakadlaw kay nagagamit kita una tiyambal ko na kay na tubig, communication, kag kuryente. Gausar ko baga part na isang life naton everyday makaksyon ang ini nga mga bagay. Kay ti ari nagidment kita yan na civilized na kita ari na kita sa lugar kag sa generation subong nga daw hindi kita mabuhi nga wala sang communication. Gawlo hindi kita mabuhi nga wala sang tuman kasanag nga suga. Kag hindi man kita mabuhi nga of course hindi kita pligo Action Firing Line. Sa aton nga linya, the Vice President sang Seneco Board, Sir Roy Cordova. Sir, good evening. Mayong gabi, Action Bayan. Mayong gabi sa tanan nga palamati sa imong nga programa sa tanan nga mga konsumidores sa Seneco. Aha. Una sa tanan, sir, salamat sa mga time. Kabalo ko, medyo masako-sako ikaw. Pero, sir, tell us more regarding sining House Bill number 78 nga gina-allow ang pila ka mga foreign national nga makasulod diri sa aton sa pag-uyat man sining aton sini utility, sir. Thank you for that, no, Action Bayan. No, kay it's very alarming ang House Bill 78 minsan, no? Kay kabalo kita nga ang power industry subong is a lucrative business, no? Yes. Kag kung magsiling foreign investor, dasong kapitalista ng inestorya naton mo, no? Ang masulod ang kapitalista meaning
capital equals profit na siya. Hindi man na pwede nga mag-invest sila nga hindi sila return of investment ang ilang investment, no? Ginansya. So klaro kayo na that again that is alarming, and that is the threat of the existence of the particularly the distribution utilities like Seneco na subong gani hindi ta makontrolar, no, in spite na may regulatory agency, how much more nga mangin may foreign investor, which leads to the privatization, no? Meaning control of the private person or entities, corporation sa mga distribution utilities, no? So amo na gani nga panawagan man kita sa aton nga mga congressmen na pang-ayo kita, no, nga they should submit their opposition, no? Kag ang sa Seneco ay sa nagligad may mga ginpadaog kita nga mga party list representative, ginapanawagan naton like IPEC, Pegreka, to submit, no, na upundaran nini, no, kay this is not good for the public, no, kalabi na gid sa mga konsumidor. Okay, maghambal ka diri kay ginbasihan nila diri, sir, ang 1987 Constitution nga 60% dapat nagapanagiya gid Pinoy. 40% gid lamang ang aton sini nga mga investors. Anong bot silingon sini, sir, gid nga badalom? Ako niya sa akong opinion no, my personal opinion, regardless kung pila ang sharing basta nga may intervention pag-interest ang mga kapitalista, hindi kinamayo, no, kay amat-amat na kung bisa ginatawag na ito na backdoor entry of the capitalist na siya, no? Yes. Ang nagapati kita galing, no, sa ang amo na ganino pag aton sa una, nag-upunar kita ni sa pagpasid sa pera to deregulate the public utilities, no, kay kung i-deregulate, ginagapanginaw na sa buong estado ang obligasyon niya sa basic necessity or basic industry, no, sang sang komunidad, na obligasyon niya sa estado nga mag-control and own the public utilities, no. Kaya gusto nga let's be consistent, no. Take klaro man kita si President Digong din criticize na gani, no, na mga oneros nga mga mga kontrata, kaya much more nga kung magkuha ang foreign capitalist, hindi na gani subong mapunggan ang mga oligarchy. Yes. Klaro kayong kauyas ang power industry naton, mga oligarchy ni, mga kapitalista. Okay. Kaya indag, So, sir, kung maginamo sina man kung uyata na bisang, like for example, kung may mag-uyat giman binga iban, may mga changes dira sa mga ang concern naman lang naton diri ang distribution, concern kita diri sa bill sa aton sini nga balayran, ang malang ng pirming ara sa una-una sa publiko kag konsumidor mo. Tinabot na ang chimpo kay under the IPERA Law 9136, the power to grant the franchise is Congress. Posibilidad na nagalisubong, may mga ginahagda nga nag-file sa mga franchise, no, sa labilagin sa Negros Island, the chances are yung ginaya na ang mga kapitalista nisa ma-apply sa Congress sang franchise. Kaya good to na makasulod man sila at maka-influence sila sa distribution utility. It's about money na gyapon. Sorry to say. It's about money naman gyapon. Pa dako-dako na the price is right na sa pagpasar sang kwan. Sang house bill na o kung lagi para sa i-grant sang franchise sa mga kapitalista. Sir, yung mention itong in-mention mga may ara sa nagaduso nga magkuha franchise diri sa Negros nga daw uyata niyang tatlo ka utilities ngayon ni amo-amo na ni sir? Yes sir, no, actually kagap sa last 19 nag-board meeting kami, ako mismo, no, modesty aside, ako nagpasar, nag-sponsor sa resolution opposing the franchise, no, filed by the Gamboa Hermanos for the whole Negros Island, including Seneco. Ay gani. So kung matigayon ini ano matabo sa Seneco? Ang management madula o yatan sa isa na lang ka grupo, isa na lang ka institution. Kaya ang set up subong sa Seneco electric cooperative
kagkanami ang sitwasyon sa Sineco nga wala na siya non-stock, non-profit. Yes, Kaya yes. magwa na siya, mang-in-stock kag profit na siya. May return of investment na siya sa kapitalista. Mhm. So, amo gani na nung ang resulta ini, ang balayran naton magataas. Nan. Amo nang anang men ko kay na ang concern ta dire kung may iban nga investors nga baga pungko sa kaagay sang Sineco, ang concern sang konsumidor di basi gapang lalapon ning balayran tani ang one bill policy ni basi half na lang ni kag dira dayon ululutdan kita duway naging chance lang nga mag-ayo kita sir posible. Ikaw amo na kay siyempre ikaw lang nga kapitalista nagbutang ka sang kwarta da anong intensyon mo hindi ba to again lucrative business no income generating negosyo. I see. Okay. So karon sa may mga may ara na kamo sa mga oposisyon dira nga mga sulat abi no nga sitwasyon ginadihon nyo sini. Gani ni Action Brian, no, it comes to my mind subong nag-spark sa ako na kinanan ni masugod man kita no sa isa ka kampanya. Oh yes, so. Na hindi lang ini ang gin-file nga House Bill, kundi ini ang pinakadako nga issue na understand manog third and final reading na sa Kongreso. Nga ayon naton sa pagsaka naton sa Senado, ayon naton sa mga senador no. Nga please no, and respect the Constitution of course, no. Kaya ang konstitusyon naton nga ginalibit na eh. Yes, gina-allow gid man mo, may ara gid man tuod sa konstitusyon ta. Oo. So dire sa pag-check nyo sir sa second reading nga napasar ini siya, may mga kongresista Teres Negros nagpaborman? No, wala pagid ko nakakwan, no? Wala pagid na ano tayo nag-base ng kongisa sa aton ang mga news sa mga Google mo. Oh, I see. No? Pag sa mga news, sa inyo tabi, no? Yes. Pero as to the documents, do ay pata nato nga kita kung kanay sino na nag-sponsor o sino nagulupod. Ang nag-sponsor di amo ni si Sharon Garin Abi pero ang nagbuto yes dire do yawan ko pangita sa mga names nila. Anyways, ihadol ko man ng issue everyday kay aton dire concern consumidor man sir mo. May naman sang iban pa. Ang wala nang habol na ton dire. So kung ano sir mga updates ni sir pabalalang kami kag kung ano nga mga kampanya nga himuon nyo dire sa idalom ya sang Sineco nga mga konsumidor ipabalalang kami dire sa Action Radio Bacolod sir. Actually, as consumer, ganito nga gina-reach out man ko mga grupo naton sa mga progressive group, gina-reach out ko sa mga outside Sineco nga bilang konsumidor mo, hindi lang ni away ni isang bilog na masang Pilipino nga apektado ang aton nga bulsa. Okay, aside from Sineco, sir, sa pagkahibalo mo nga daw hindi gid pabor sinino Neco kag Noseco, kumusta sila sir? May diya kada? Sir, hello sir, pardon sir. Aside sa Sineco, abi nga daw kamo hindi kamo paborable sini nga plano, ang Noseco kag ang Noneco kumusta sila sir? May manifestation man sila? So wala pa ko sir kabalo sir no mo gani na nga ang sa todo to be frank with no expose ko to sa legal nga nag-amot ang kada empleyado 5,000 para sa party list kay proteksyonan ang existence sang Sineco. Iway takabati nga nakaklaro ni ngayon this is self-explanatory na this is a real threat no tinina ang ilang resolution sang mga congressmen ni AP congressmen representative na nag-ugaw po na rin APEC ni sir ang inyo sir no? Way makugani kabati nga nag-upuner ni sila sa House Bill sang franchise ang Gambuhay Hermanos. APEC ni sir nga party list ninyo no? Oo, nagamot na kada empleyado 5,000 mga 2 milyon na. Uy, para lang gid nga magdaog ini. Porte no? Oo. Pero subong daway sila kaik no, daway sila ya labot sa sini nga mga ginaduso nga ti concern tadi kita man bi nga nagagamit sa kuryente nga ini. No. Sige, pangitaon tani si APEC. Bisinong yang sinong ganing kwan sini sir? Sinong ganing representative sina diri? Ato bala si Daguok, ato bala na nagbamjok bala sa kwan sa ano ni pagpungkoy ay nagbamjok sa airport. Airport, dumduman ko. Sige. Sige, with that, Sir Roy, salamat sa mga time. At least may ulit diya na kita gamay regarding sini. Kay medyo masibod ini. Masibod ini nga House Bill, sir mo. Para sa mga konsumidor naton, medyo mabudlay naton ini ipaintindig. May sila ba't arang iban nga mga opisyal naton sa Sineco, mapamat-amat naton ni pasulod sa utok sa aton ni mga konsumidor ko na ka delikado kag alarming ining sitwasyon karon ginahimo sa Congress. Sir Roy, salamat gid. Madamo gid nga salamat Action Bayan and God bless. Yes, sir. Action Firing Line.
Vice President Makaksyon sang Sidico Board si Sir Roy Cordova Makaksyon. Ano? So, una nga pag bukas sang iyang baba kagina, alarming mga kaksyon. Action firing line. Tete nakita nila, as gin-mention ko kaina, once ganing inang uyatan sang iban nga persona ang isa ka kooperatiba. May mga kooperatiba ganing nga katulog mo. Iban, way gidya naga sanyog because nga ti damo gapululong ko, kung sa damo ko turn. So mga mo siri nga may mga investors international mga kaksyon, ti sila mismo medyo dihado diri. Magluwas sina management, ang mga tao, ano nga mga regulations, ang mga house rules dira, anong policies mga kaksyon na maring balantayan sini ko anong sitwasyon. Kay sineko karon sa morning ginahimo, la kontento naman lang tamo, no? Diway nagin man tiya garot di sila, magluwas gid lamang gakwan kun kaysa gabulo brown out abi, it's normal kiti kuryente malang ina mo. Hindi man na biyan sa control man na isang tao. Kung sa pulo pangakig kita, pero kung may hangpo naton, ang aton sining sineko, nagkwa man lang sila sang power man to sa National Grid Corporation of the Philippines, so kung GCP, kag iban pa nga mga supplier, di sila diriya nag-distribute malang ni sila. Action firing line. Pero tiyan mo na, di matumalikawan, ginit ulot ta sila, kaya daw magkalaguba pang gagamitan, tangol timo nga gamit, bangod sang siga sindi, o kon siga patay, sang ila, sini nga, kuryente. Di blaction die, kon aton gamit nga, mo lang na, maguba pa, ay, doon namin manusdang, ay. So, mani, mula man tayan, tining House Bill 78 magkaksyon, kasi tambal ko na, second reading, pasado na, last and final reading, balantayan tani sa Kamara. And after Kamara, dulong ni sa Senado kano pa nga mga diskusyon dira ang hulaton aton diri anong dangtan sini kay sigurado ko may ma-question na dito sa Senado and sa Kamara pa lang may nag-question na sini damo na sa pamangkot kano nag-oppose mga kaksyon pero kon majority ang vote tiway ka mahimo da Action firing line. kung majority pasar ginaya way ka gid mahimo da mga kaksyon so diri sa Atos Negros may isa gani ka negosyante nga nagduso man sang gusto yata ng tatlo ka kooperatiba sang utilities sang kuryente tadi ano niko sineko kag ang nusiko amo ning didto nga taga San Carlos City mga kaksyon. Action firing line. Oo, amo na subong ang gaduso dis Negros Occidental. Ang taga Sineko kabalo ko no dis la pabor kiti siyempre kladula mo na. Action firing line. Isa sino naman lang siguro. Sige, ang pinaka-classic example ganingan din naton magsugot ng ibang nga mga sektor dis Bacolod. Ang plano nga joint venture sa Bacolod City Water District kag Prime Water. Anong ginasinggitan sa mga sektor nga ini? Labi na gid si Councilor John Gamboa Jr. kag iban pa. Kay kon matigayon ini action-an, bangin pribado pila kadlaw water rate ang ginalantaw tadi nga basi magpinalumba kasaka ni tikang way kay bayad karulot dan kada kun di kapligo ano yung panglaba mo kay doon di naman uso subong aksyonan ang bomba dino nang lang ginaamo na duway naman to no nadula naman ganino kay do ginabawalan man sa Department of Environment and Natural Resources DNR sa mga umamyara pa pero basta ginabawalan mo kay siyempre ipaungot mo na sa mga dalumduta mo di makaguba na sa aton sining nga dunang manggan. Action firing line. So, amo na ang pinaka-ihimplo naton nga mismo gani sa Basiwa, ina ang investor aksyonan nga Prime Water, hindi niya gani kwan. Hindi na ganiya hindi niya foreigner, kundi Pinoy na Pinoy ina. Kiti Villar ang nagapanagiya sina. Damo nagapamalabag kay base anong matabo sa water district naton. Action firing line. Yaw kam kon ining Sineko kag iban pa da nga kooperatiba sang kuryente ta pati na tubig man sa bugos nga Pilipinas. Sabi sundon-sundon tani kay para gini sa aton mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, ang nagmuno ko tubla sang bumba-bumba na blaksyon-an, no? Gidaba paungot na sa pila ka kilometro na mo, no? Do pila ka tapak na dalong duta na ginapungot nila. DNR, oo, pila na? Amo na, ano na, pito ka tapak? Tubo na guro namin mo, tig tubo, 20 ka tapak na. Magpito ka tapak, makakuha ka tubig da. Hindi, siyempre. Depende sa lugar. Basi pito guro ka tubo, nga tag 20 ka tapak, aksyon-an. Amo. Sa magbibubuan na sa mga At ibubon gali ya. bomba. Muna dira sa nagsuyop na lang niya. Pero kung ipaungot mas duta diya, purti niya ka dalom. Dalom-dalom na siya. Ano ko lang DNR,
Liko lang to sa mga subdivisions di NR, sa Bacolod Damo sa mga dimotor, stupad balay da sa mga subdivisions na nga nagapaungot nga wala sang pahanugot sa DENR. Action firing line. Nanti ina delikado ina sa dunang manggad naton blakad lawas si malusod tadi. Oh, kay ginapasuyupan pasuyupan tubig. Damo subdivisions Bacolod ding nga sikreto lang may nagapaungot sa mga dimotor nga tubig hindi sila kasaho sang basiwa. Una-unang basiwa kuisa duway gatubod, ikaduha higko damo na bla. Ti amo na nga paungot sa sangko galingon nga dimotor da pero wala sila kabalo nga sala nang ginahimo nila. Action firing line. Wala gidya sang DNR permit ina kag wala man guro sang kumpleto gina nga dokumento basi mausisaan sang DNR ni bla kay para mauntat ina nga trabaho sang aton sinimakulturan. Action Brian Morden. Action firing line. Ang unang bolyada sa aton sa pagpangalaga dulong sa aton sang may TC kag subuhan sa aton plausible capsule ining duha ka kapsula gintingob ang pwersa sini para mas mapawakod pagdangaton sini kaugalingon kontra sa naman nga say sang balatian. Action firing line. Pagbalik naton maka-action standby ka muna kay ipasaysay ta kaksyon na boso kung paano nagluntad ining aksidente sa may Manapla, no? May nagapanawag sa aton nga hotline. Sa Manapla maka-action kay na mga alas 2:45 nga ang resulta 4 gidya ang nagkalamatay. Grabe nga aksidente. No, di ko ma-imagine kung ano kakusog pilang dalagan niya, kada sigon sa dalagan niya nga ang nagkalapatay ning sakay di nga tatlogin kabilog. Kag nadalahig patong isa nga nagapulupungko sa kilid sang dalan makaksyon. Ina sa pagbalik naton. Standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
press exists to inform. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports first portion. Action Reports second portion. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Balitang Bayan numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Buling. La 7:39 sa aton sining nga pagpangalagad mga kaksyon. Talagid lang kay nga aton sining kwan diho daw nag-untat siya, no? Basi dito sa likod taway na ni connection ta dito. nag-stop siya. Anyways, mga kaksyon, antes kita Aksyon Brian Morgan. Kamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginkibot man ako sa to. Humuganas lang ang duwa ng ginungan. Sige, no? Gina-endorse na natin sa inyo mga kaksyon ang DTX 500. Paninlo ini sa liver, kompleto na sa management liver detox, kag subong man. Ini siya mga kaksyon ang nagabulig iya sa pagpanubo sa inyo sining sugar dira ang DTX 500. Pangitaan nyo lang sa mga butika, balaan nyo lang DTX 500. Una sa balita, una sa aksyon. Talaga lang kayo na-check na ito mga aksyon, may ara sang statement kagin pagwa si Police Regional Office Police Brigadier General Rene Pamuspusan para kay Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ginakuan ko pa, ginakompleto ko with action on. Anyways, may gabi lang, before kay Action Eden Aboso, may gabi lang kay Heaven, si Josie Magbanwa nagpamangkot siya. Action Bry, mangkot lang ko, di ba in COVID-free naman ang Bacolod, nga ang nag-mask wedding sila yahaw o tuno. Tiyan mo, kwan na, sign na sang kwan inday nga amo na ka preparado ang syudad sa Bacolod. Gets mo na? Kag kwan late reaction or delayed reaction. Alam mo na ba? Kisablay ng nagbatsyag ka black syunen sang gugma-gugma, imo edad 40 na. So do mabuang ka. Action Firing Line.
Si Kapitan Imelda Hamilo Bangguanga, naga-monitor man. Salamat, Gid. Philip Laurente. Okay. Lari ba naga-monitor sa aton si Meteon gikan sa Minuyan? Online sa firing line. Taligid lang kay before action na din na boss sa aton nga linya si Lieutenant Colonel Joe M. Malong sang Pro 6 spokesperson. Ma'am, good evening. Wala akong earphone. Hello, ma'am. Good evening. Hi, ma'am. Hello, sir. Good evening. Mamalaw si Action Brian Mordena sa Action Radio. May gabi. Hello, sir. Good evening. Aha. Ma'am, i-confirm lang namon si Brigadier General Rene Pamospusan gin-clear ang name ni Lieutenant Colonel Jobes Pinido kung drugs ang paghahambalan? Let's be clarified to that. No? Yes, ma'am. Ang ating regional director nasambal na adjudicated na siya sa ating region lang, which means ang ato niya gin-adjudicate sa iya is ang number of or ang length lang niya gin-stay diri, which is around 3 months. No? So there is still an ongoing investigation or adjudication on the part of other regions kung doon siya na-assigned before, like Region 8 and Region 11. So sa part from Pro 6, adjudicated na siya naton, and it was recommended to Prame, I think February 14 pa, no? Nasubmit na natin sa Prame ang recommendation naton. And it would be up to the appreciation of the National Adjudication Board sa result naman kay gina-consolidate man ang ilagyapon. Okay, so maybe ining recommendation nga diri sa aton clear ini siya sa Pro 6 may makabulig ini ma'am sa iya ginapangatubang karon nga ti ano matawag naton sini sa bahin sa iya sining pagka-pulis abi depende ma'am ano? Yes, of course. It's part of the adjudication process kung sa national level naton. So it will form part no, of the work of the National Adjudication Board. So amo lang nagaling kay very limited lang man di ang stay diri sa aton. 3 months pero may time pa na nag-leave siya. So diri sa aton na wala gid man siya sa mga sa mga linkages or mga illegal na activities na commit diri. Okay, sa iya statement before diri sa Bacolod nagligad nga adlaw may mga alleged siya nga posible mga politicians or PNP nga mo tong naglakip sang pangalan niya or nga situation. So ina naton hindi man naton mabasa na kung dili na ka mga tao ba man no? Oo, sir. Una, wala man kita idea kung sino di kami natulog yan, no? And secondly, hindi man kami ang proper na authority na mag-confirm sila. May ganyan ba natin as much as possible ang ongoing investigation na kung we want it to be just confidential tani and even the name tani hindi ka na i-blurt out. Well, kay it so happened na even siya man mismo nagpa-interview na and wala kita we have no choice na ba to do our part man the resolution. Ma'am, una to nga name yang ginpadala dito sa Campo Crame do ano to ma'am duha sila from Pro 6 ma'am ano duha? Hindi ko sir ma-confirm kung sila good. But isa lang din ang hambalon ko. It's more than 2, no? Pero as to the number, wala kita biglaan clearance ang aton na R2 or ang aton na RID. Yung mahambalon kung sila sa personnel ang na-involved or yung gina-validate nila or gina-adjudicate nila. Okay, sige. Kung pilagin man kabilog bisa Pro 6, siya lang niya ang gin-clear anay subong ni Sir Pamuspusan na mo ng klaro, ma'am. Usually, nagambal ang aton regional director that there are 8, no? Out of the total. Pero ina siya, let's wait and see na lang, no? Kay, actually, ini siya matter of concern isa sa national headquarters and we do not want to issue so many statements. Kaya wala pa niya natapos ang proseso. I see. Okay. At na do siyam gali. Sabang pag-insindi, 8 or siyam. Ano? Anyways, ma'am, si Sir Gamboa, ang PNP chief, medyo nainit naman siya sa pagpaprisko na Binis Pinido. Anong advice ni Sir Pamuspusan siya subong keep silence lang anay, magpahimuyong lang anay? May mga advices diri si Sir Pamuspusan sa kay Pinido? Actually, we may our R1 was directed to draft a memo for him to report to our regional director yesterday. Actually, before ko nag-report kay RD, siya ang una ito nga na-report. And he complied man. He reported to RD. Second is, ginpa-explain siya namon for violation of media protocols. Okay. Kaya as part of the organization, although ang balunta gani, na rights niya na, privilege niya na iyan, no? To exercise man nga mo siya na, nga mag-interview. But then,
our organization is governed by rules and regulations and policies. Mhm. So he has to respect that. Anyway, he even said na he is ready to face man the consequences of his actions. So wala man the problema siguro. I And see. it's just an explanation anyway. It would depend on our regional director to appreciate niya ang explanation man ni Lieutenant Colonel Espinito. I see. Pero subong sa Iloilo, na ma'am daw, so far na nag-stop naman siya, ma'am, no? Duway naman siya kapapriskon liwat so far. I'm not sure kung nagpa-interview pa siya liwat. Kaya ba ito gani, we do not have any holding sa iya kung magpa-interview man siya. I see. Okay, sige. Ma'am, salamat sa mga time. Subong nga gabi, at least na clear na ito ng information from your office mismo. Good evening, ma'am. Mabuhay ka. Hello, sir. Ano, sir? Ilan ko, ma'am. Salamat. Good kamayang gabi. Mabuhay ka, ma'am. Thank you, yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. Ma'am, galito, nalipat ako si Ma'am Joy Malong Makaksyon, ang spokesperson sa Pro 6. So, clear si Espinido kung illegal drugs ang paghahambalan, involvement niya diri sa Pro 6 only. Kaya na-assign ini siya before sa Region 8 and 11. Dito may mga education tawag sila gani, investigation man nga ginahimo sa sining mga tiriyon. Action Firing Line. Kumbaga, diriti okay na sila, no? Okay na sila sini. Pero tonta, lawig-lawig pa rin nga proseso para maklaro gingalan niya. Kantuan ko sa Action Eden na boss, so pakaronan ko lang si Action Marlon Hinabia, may gab ilang sa kay Jano Arce. Good evening, Action Bri. Check attendance lang, monitor lang kami diya. Happy watching and good evening kay Ophelia Galiro Arce. Iliha Galiro Jovelin, kag si Shelian. Salamat. Si Jojo Torbela nagamonitor man yung tamyo kay 3D. Salamat gid. Sana all na kangiti. Purti nga ngala, no? FB Live, tutok ako, Permi Action Radio. Good evening to all. Lilia Erna Lutaw, nagamonitor man, halin sa Hong Kong. Jill Ledesena, Paul Spat III, Jomari Pormintira. Liyog lang ko na tamyo kay Ginny Perez, nagamonitor man kadagabi. Si Action Percival Villamor, salamat man. Si Jamie Joanne, good evening, ginagreet ko lang gali si Papa nga nagasigi pamati adlaw-adlaw sa Action Radio. Tamyaw ko lang family Jaime, I'm sorry, Jaime, mga Jaime man. Jaime Itermides Morino, Evangelista Tamayo Rivera Palatal, madamo nga salamat. Joanne Jaime ni Galia, Sangkabankalan, Tanawan. Sige. Si Kativer Araman, si Attorney Cesar Bustamante Biloria, salamat. Charity Bangkirigo, Tupas, salamat. Jocelyn Kalamaan, ti kay gusto ni Mama Divine, i-transfer anay sa ngalan niya mga propiedad ni Sara antes magpakasala. Nagigipati si Sara Bonano. Kung magamo na matuod ng istorya doon, di na pwede. Si Mike Janseba, Action Brian Monitor lang Korea. Happy Fiesta lang sa Moises Padilla. Barangay Ginpanaan, salamat kid Action Radio. Grabe manino. Amaring bodlay kung kaysa kung propiedad ang istorya. Action Firing Line. Balikan ko na karana. La 7:49. Ari na ang report with Action Eden na boso. Padayday ko lang gamay na tabong aksidente kay nadra sa Manapla. Action Eden, may gabi. Mayang gabi, Action Bray, ang tuyo kung tani nga pagpabulong ang nagresulta, Action Bray, sa masubo nga aksidente, Action Bray, no? Bangod nga ti apat gini ka mga persona ang napatay sa aksidente nga nagluntad sa kilometrahe 39 sa bahin sang Barangay Tortosa, Banwa naman iya sang Manapla. Di mga nagluntad in Action Bray, mga alas 2:45 kainas ang kaagahon. Kagdi ang mga nagkalamatay, dire Action Bray. Amo sanday Angeles Salmorin, 80 anyos, Dolores Granada, 83 anyos, Belina Abara, 56 anyos, kag ang 15 anyos nga si Jel Joridi Labrador. Tisuro kay Police Chief Captain J. Nick Bermudez sa Manapli PNP Action Bray. Ang ining mga biktima nga sakay sang isa ka auto, Action Bray, nga maneho ni siya ni Froilan Samiliano, 38 anyos, ang naghalin ni sila tanan, Action Bray, sa Isabela. Actually, wala pa mabalaan kung alas ano gid sila naghalin sa Isabela. Pero nagbiyahe sila, Action Bray, hagikan sa Sur, padulong sa syudad sang Cadiz.
sa tuyo nga magkadto sa isa ka safe healer action bray. Mhm. Kay tuyo nila nga magpabulong. Sang kag paglambot sa lugar sang aksidente action bray, suno kay Sir Bermudez base sa iyang initial nga pagpangusisa sa kay Samiliano, nagpalayag ang driver nga ti medyo dulom kuno action bray ang lugar. Rason nga wala niya makita ang 15 anyos nga ining si Labrador nga nagatindog sa tupad sang nakapark nga motorsiklo. Amo to action bray nga ti nabungguan niya gid kag naguyod niya gid ni ang bata nga among gintunaan man action bray sang kamatayon kag syempre man pagka una-una action bray wounded lang to ang mga action bray mo mga ara man bala sa sulod pero ti knowing nga mga katigulangan action bray kag tuyo kung tani gani nga magpabulong kadto sa kadis to kay mga nagapalang luya na ini nga mga tigulang action bray ti amo to base posible sa impact man kay ti damo saksi kay sa lugar action bray may bilasyonan mo damo saksi nga madasig ang pagpadlagan sang auto. Action Eden. Action bray. Pila ka lane ning dalanda? Pagtan-out to action bray duha. Pero lanes lang. lagpad siya. 2 lanes lang pero national highway, di ba? Correct action drive. Pero ti ara siya sa kung going siya action drive pa north direction. Puro panimalay ang sa higadere. Kag may mga although nga may mga lagka nga poste action drive nga ti suno sila mga duan inipot man lang ang siga sini pero that time action drive may bilasyonan mo kag medyo damo tawo medyo balila sanag action drive kag ti opposite sa hambal bala sang driver nga dulo mang area pero ti we don't know naman action drive sang iya man yang angle sa sulod sa salakyan. Action Eden, gusto talaga gawon gamay hindi mo na irason ang dulom nga area mo depende na sa pagmaniho mo kon dasig o kon hindi kon matawag naton dulom ti kabalo ka nagid dulom way kaday nag-lower down sang padlagan mo kon hinay ang padalagan nya gid man kay nakadalasa siya maybe siguro hindi maglabot sa punto nga 5 ang patay action Eden. Apat action by sorry, apat ang patay. Correct action by so tapos dugang padan action by no ang salakyan kumbaga ti kung tanawon action by ang auto ni overloaded ikay anom sila dalang driver so silingon ti apat sa likod isa sa tubangan kag ang driver action by pero ti kung tanawon mo aksidente bala action by na hindi magid siling wala man sila nag head on wala man nagbaliskad ni ang salakyan kag ang nagapay mo yung ganing motorsiklo sa higad sang dalan nadalahig action brake kag ti nagno to siya didto sa gate sang isa ka balay nga posible ini inang ang driver way gid siya nakamuno nga natulugan siya basta nagambal siya dulom lang ang iya nga pag-explicar action bray hambal niya na dulman lang siya kuno that's why nga wala niya makita nga may nagapark nga motorsiklo sa kilid amo tong na dos ni man action bray pati ang nagatindog nga ining si Labrador Tingko ng motorsiklo arabi nagaagaw gamay sa dalan kundi way labot siya to damo na to nagka-aksidente temprano pa Correct action bray. Amo man ang punto to sang iban. Kiti ang tag-iya gani sang motorsiklo action bray no. Nga actually ang tag-iya ni sang motorsiklo nga si Rizal de Ilustrissimo. Apo na siya sang napatay da action bray sa bilasyonan bala sa namatyan. Kag abyan niya gid ni ang 15 anyos. Suro sa iya tapos nila ang panghampang da action bray kay nagapulaw sila. Naglisensya ining si Labrador sa iya nga masaka siya kay ang dalan action bray medyo elevated from the balay sang namatyan mo. Pero kitaon lang action bray ang dalan hindi lang gid tupong. Tinigamba siya nga makadto siya sa computeran. Kag bag-o lang gid siya kun action bray nakasaka. Nakabati sila din sang kusog nga impact. Kag amo na to action bray nakibot na sila nga na ato na to sa punta mga 30 to 50 meters action bray ang ginlabugan sang sining 15 anyos. Pila to ka meters action Eden? 30 to 50 action bray. Ti ang magamo na ang padalagan action Eden nya ara ka na sa mga 80 to 100 iya action Eden maginamo sina. Kung pahambalon mo action bray ang saksi gani no dasig gid dasig na katama kay magtabog sa sinang impact yung sinang hindi basta-basta kay kung nagapadalagan kala ni mga 30 40 siguro mga 5 meters matabogan mo to 10. Di patay ka magyapon sa depende sa igo pero mag 20 to 30 gahagunos Correct. gahagunos. Knowing nga
higad gid ya sang dalan action bray mo. Ang ti kalapad man sang dalan nga pag drive niya super pahigad gid posible action bray o kung anong sitwasyon kay ti wala man gid sang aktual nga nakakita pag bunggo niya gid. After to action bray sang natabo ang aksidente, ining tanan nga biktima ang gindala tanan sa ikaayong lawas ang clinic sa syudad naman sang Victorias. Kag didto una nga gindeklarar action bray nga patay na ining si Angeles Salmorin. After that action bray ang iban nga mga biktima subong man ang 15 anyos ni ginrefer ni sila sa Regional Hospital action bray. Ti naibaloan taman ni una kita diri kay ina nakabalo action bray na sa Regional Hospital. Di ba ang 15 anyos ni action bray amo ni siyang unang gindala di kagina. Kaga ti mga alas 4:52 amo ang pagdeklarar sa action bray nga patay na. After that action bray makaligad guro mga 20 minutos nag-abot ang iban nga sakay sang auto. Kagati pagka alas 5:47 action bray gindeklarar nga patay ining si Delia Cabana nga sakay man ni sa auto. Kapag alas 6:47 gindeklarar naman nga patay ining si Dolores Granada nga puro nasakay action bray sang auto. Ang anong sitwasyon sang gupi sining auto action Eden sa tuo di bala? Yes, tuo ni action bray. So ining tuo kagis ginitaran-tanan. Sa bumper niya sa front, sa right side, yun nga guma, action bray, do medyo dira ang nagupi. Pero aside from that, action bray, wala naman sang siling, yun nga buka ang iban, ang bintana sa palibot. Wala man action bray, dito lang yun, kahit we believe tuga to action bray, no, sang pagbunggo sa gate. Kahit kumbaga do, amo tong dead end niya, kahit kung wala pa dito guro action bray, nga nawarik niya, pa ibunggo sa gate, masilayo pag itong ginlabugan. Okay. So, ining nagkalamatay, di ba may mga edad na tanan? Correct action bray. Ini sila, wagin maniguro sang patal nga igo, galing kay Kumo, may mga edad na daw nagdalalahig na nablasing na batsyag nila action Eden, no? Correct action bray, kasi suno sa iya, mo nung rason nga magpa-faith healer sila gani, kay para mapabulong action bray. Samtang ang duwa niya bla action bray kasakay, ining si Rolinda Barte, kag Annabel Estil. Ara, subong sa gihapon sa Regional Hospital, kag padayon, paninga ginabulong action bray. So, ini sila may biga pungko ni sila sa wala nga porsyon sang backseat abi. Posible action bray, kaya actually mo pa nang inimbestigahan man sang kapulisan. Nga kung di ini ang sequence ni sa pagpungko nila, kaya actually miskan kita kaina nagtingwa kita nga makuha man ang side sang driver. Kasi ang driver wag kabalo ko ning pululong ko ning pasahero niya araw-araw naman ni hubog ni siya guro ya. Posible action bray kabalo siya, pero ang mabudlay action bray kay hindi siya maghambal. Miskan sa pamangkot sang kapulisan. Tabi may tawagan tabi nga ara pa sa state of shock abi siya, hindi pa siya kahambal. Okay, ti sa natabo abi. Pero syaro pati pulis hindi siya makahambal bisan gamay lang kuno nga sitwasyon. Correct action bray. Kay kaina pag kadto ang ginayo ta siya no, nga TV siya magpa-live interview, tinagayo kita nga recorded lang, hindi man pagpakita ang itsura. Napalay siya action bray nga dali gid lang, ikaw yung gindula ho. Dali gid lang balikan ta section Eden. Action firing line. Perting aksidente ni temo ni serving eleksyon naton tanan-tanan, although nga ang aksidente unay sa tawo mga kaksyon, pero kung mayara ikaw ya sang extra nga precaution kag preventions kung galingon mo, aksidente ka doon di ka mataman. Action Eden. Nangabay lang siya action bray no, nga hindi lang kahit isuno siya ang mga pamilya ya sa syudad sang La Carlota, although nga residente siya sang Isabela. Basi kuno action bray mabatian kikabalo ka naman nga action radio ya galanog man dito sa La Carlota. Bisan ano ya pa ni nga tago action Eden, hindi mo ni matago iya bosos nano man nga layo na nga style imo. Bisan amo na ni kadako ang aksidente langan karon nga makipot mo ning baba sa publiko, wala labot sa action radio, social media punggan mo ni. Hindi makibot ang pamilya nga sa subong islak puli. Amo man action bray, pero yung mga pamilya ni action bray no, sa mga biktima, ara na kay na ang iban sa ospital. Kaya nagapakig-angot naman sa aton kapulisan. Actually action bray kung panawon kuno gani, doing good deed niya ta ni action bray ang tuyo. Kay ti ini ang si Froilan Samiliano action bray, bayaw ni siya sang tag-iya sang ginhulam ni nila nga salakyan. Kagati ang isa ni action bray nga napatay nga si Dolores Granada, family friend sang tag-iya sang salakyan.
Kagang okay. upo dyan ni mga abyan ni Action Bray nga nadala man bala sa hagad-hagad ng Action Bray. Kaya syempre, ikatatlo na ni nila nga balik kung tani Action Bray sa among nga sweet healer mo. May follow-up guro ni. Oo, among Action Bray. Galing kay mo to natabo, apat gid sila Action Bray o kung apat gid kakabuhi ang nautas do kadasig lang gani Action Bray no do wala man sila naglaom nga nagaling to sila sa Isabela. Most probably kung depende kung ano kada siguro ang pang-drive ni Action Bray base alas 10 or alas 12 ang kaagahon naghali na to sila kay para paglambot siguro sa faith healer arab lang pauna-una linya kumbaga Action Bray basta damo mamblaga pabulong mamblaw amo ba kayo una Action Bray pagkita tas ang blatter pa lang no pagpasa sa aton dumating ala hang alas 2:45 nagabiyahe ang mga tag 80 anyos 77 anyos edo ka unusual man Action Bray pero ti subong din pinaka-latest Action Bray no kay gapadan man kinaga-coordinate kay Captain Bermudez. Do posible Action Bray nga makigsettle ang pamilya sa mga napatay Action Bray. Sa pamilya man sa driver, subong man sa tag-iya sa sining salakyan, ti buliga na lang sila guro Action Bray kag hindi na lang magpasaka sang kaso. Away na gid man kanilagson kay inang aksidente gani mo. Hindi giniya hungod mo aksidente ti settlement na gid man lang makadto. Di kay gisa pa, way magid sang ibang nga enkwentro Action Eden mo. Correct Action Bray. Amo na ang mabudla man kay ti wala gid saya contraction Bray nang dalasa lang to sa. Okay, sa mo malana. Ang natabo nga ini kag ilabi na gid ko nagalabay ka sa mga dalan nga kabalo ka na gid dulom ti kuan kay hinahinay ka dayon kiti una-una dulom. Ang dalan duwa ka linya lang, hindi apat ka linya. Ang lugar hindi mo sunado kay hindi ka taga dira. Isa pa na ka factor Action na Eden. Nga dapat hindi ka familiar sa lugar, dapat paningad-ningad kagid sa amo nga dalagan. Para at least likaw sa naman nga disgrasya. Way tani nga basol na sa iya kiti tapos na nimo, no? May nga kalamatay na next time sa iban pa nga mga utod naton. Action Eden. Correct gid Action Bray. Kiti mo nang hambal nila Action Bray nga bisan ikaw ya nagahalong kun may ara iya sang persona nga wala man gahalong Action Bray ti wala gid yapon sang may mahimo. That's why nga isa kag isa take precautionary measures gid Action Bray. Pareho na sa bata to. Mal iya man to nga madrasa to sa galik iskilid man to dalang nga plupungko. Oh my God. Sino na dan ka yaw sa akon man? Yes, gid Action Bray. Pero aside from apat ni Action Bray kana patay, butangan pa naman Action Bray sang good vibes ang aton man nga balita. Kay kagina Action Bray gin inagurahan ang pinakauna nga police substation sa Bugos nga probinsya. Kaginingin pahamtang sa barangay 14, Syudad Sang Victorias. Tisiro kay Lieutenant Colonel Eduardo Corpo, Sepe Sang Victorias PNP Action Bray, ini nga proyekto ang na-materialize sa buligban sang lokal nga panguluhan sa Syudad Sang Victorias kag sa 26 ka barangay. Yin pili nilang pahamtangan sang substation ang barangay 14 bagod nga ti dako ang area Action Bray nga sakop sang amo nga barangay. Kag mayara manini sang alagyan pagwa kag pasulod sa amo nga syudad kundiin masani ginaagyan sa mga motorista ni Action Bray gikan sa norteng substation sang Victoria City PNP. Correct Action Bray. Okay. First ni siya nga substation all over the province Action Bray. Di palayag di Corpus posibleng madugangan o kung makapatukod man liwat Action Bray sang isa pagid ka substation. Ngay pahamtang man niya sa Villa Victoria nga isa ka lugar dito sa syudad nga madamo man sang tao kay knowing the Victoria sa Action Bray no. Lapad ang area lagdalag ka pa ng mga tao, ti ang iban wala nagakadto sa kapulisan o nagakoordinate sa kapulisan, kaya rason nila layo ang police station. Ti sinong pila ka pulis ang ipahamtang da kag pila ka barangay tanod? Action Bray gin kumbaga gin secret danay no ang ni Sir Corpus pati na may secret. Ipabalo da ang ipamtang da Action Bray kay ti syempre for safety purposes man kuno bala Action Bray sa ilaman nga personnel niya ti kung pila dira kabilog pero ti subong adlaw epektibo karon nga adlaw Action Bray operational ang amo nga substation ti kagina gani gin pangunahan man to ni Brigadier General Rene Pamuspusan mismo Action Bray nga nagpasaligid sa alkalde sang syudad nga i-prioritize
kag-una nga tagaan sang duga nga pulis ang Victoria's PNP labi na kung makagraduate na to bala Action Bray ang mga bag-o recruit ni aron sa bisok na nila Action Bray kung ma-download na gani diri sa Nokpo i-prioritize kit tagaan to din sa syudad sang Victorias knowing nga madugang pagit sila daan sang substation Action Bray. Ideal man ni sa mga dalagko gid nga mga lugar like Victorias. So far duway na gid man sa dagko pagid kay Kabankalan mamo ni nga mga lugar abi. Correct, Action Bray. Kung tanawon man sa mga tao, Action Bray, medyo, hindi man medyo, dako man siya nga bulig, Action Bray. Especially sa mga pumuluyo, wala nga aragid sa mga far-flung areas, areas na Action Bray. Kung ako gini palantawon, diris Bacolod, dungaga ni tatlo pagid ka police stations eh. Back up 13, bongga. Totoo na, kay ka sa Kalaparon, bla. Tiyan mo ng police, yung isa di ka responde, gila yun. Imagine mo ang butante di sa Station 3. Ang ilang police station arada sa squatters ang Mandalagan. May natabo to sa Banago. Magkanto to sila, may na hoplaag na tapos na istorya. Damo na bla? Kalayo pa Action Bray. Pero siguro matamaton man na sa aton nga kapulisan. Kay under man ni sige hapon Action Bray mo sang programa sang PRO6 nga Stronger PRO6 Action Bray. Amo nang road nila for 2030 guro no? Correct Action Bray. Amo nang plans nila Action Bray. Sige. Balita gikan sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Eden, bauperting hitabo no. Mapabulong kung tanito mo sa binisaya mo dito sa Kadisiri Makaksyon. Tiyan mo na aksidente pa. Tiyan nagpabulong to na disgrasya git. Ang aksidente lang hindi mo gid mapaktan. That's why nga tinambal naton nga halong gid sa tanan nga tinion mga ka-action. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon dugay dalagko nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Standby lang kamo drama nga ka-action. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Action Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio
salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:17. Oy, Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon, ginendorso naton sa inyo pampabakod sa immune system. May kapis na subong, ginatawag nga Life Extension Coffee Mix, pinakaunang kape nga may aras ang vitamin D3. Mga kaaksyon, ano? Pangapinagin malang kita, diri kita sa may makuha kita nga benepisyo. Ang Life Extension na Philippines Makaksyon diri sa Bacolod, nahimutang sila sa GA Esteban Building, Lacson Street. Sa unhan diri mo ning Burgos, Lacson, para sa inyo sini kapusan. Libreng consultation sa mga medical doctor sa kadto lang wala Lunes, Tob-Tob, Sabado, kaya biyerto na sila. Ang nagabakal na sa mga butika, ipihuon nyo gid nga original mo bakal nyo, kay kadamo fake subong. Kag kung ako sa inyo, kadto na lang kamo sa ila sila nga klinika, kay nga may 10% ka discount mga kaksyon nga mga produkto sang Life Extension. Action Firing Line. Okay, antes kita kuha sa report action Marlon, hinobiyagikan Kapitolyo Provincial, basahon ko na yung mga mensahe naton. Alin sa kay 5914, good evening Action Brian, sala na sa tag-iya ka motor kay dalan ginobra nila grahe. Huwag kita kabalo galing kung nagrahe ito sila. Pero mag-park ka motor do, ara nagin man sa pinakakilid, abla. Good evening sir, ang sabtanay ni Espinido Kagambuwa, drama lang na nila. Ginainto lang nila mga tao, pareho lang na sila. Si Apo nga Lagos niya, sa Maaw. Sagad kay Apong tanda kay Apong na. Good evening, Sombray. Dapat sa e-bike, hindi na tani magabiyahe kag ang factory daw man sinabad pareho lang precast tower. Palpak manyapon tak Sombray. Ano to ko naman? Sige. Ang sudana mo ni Mrs. ko gabi kag bagungon nga may gata kada sup-sup mo gapangilay na sa asawahon ko linog. Grabe nga tirada niyo ba? Hindi lang tana sa mga ano-ano. Tinika lang ang LTO damo Japon gabiyahe nga e-bike ginatulok lang ka mga bitaw. Wala na poder ang Iloy kay sakto na iya sa edad si Sarah, tigulang na bata iniya ni kwan ni Divide. Tuod, no? Sus ko. Kung isa, may puder gidyang Iloy, istoryahan. Galing ining duha niya, may lain ginisla yung problema. Guro kung nga away nisla naghilisugot. Basi gusto ni Mama Divine nga siya mahulid to kay Matiyaw. Hindi manggura. Action Bri, basi gusto ni Mami Divine nga, TR gido. Halin sa kay 4556 hindi gura. May mga problema na silang huwag pagid guro makwan. Maistoryahan. Halin sa kay 4230, namit sa pangabuhi. Update gid ko si Max Sombraya. Namit kay gid magkita sa kasi manwa mo niya si Alan ni sang DSB. Sige, mga pita na dason na. Good evening, Sombray. Kung mayor nga edad na ang kalaslon, no need na ng parental conscience ang kwana sang Iloy o parental advice rather. Si Miss Telnania or Talis
sang Bago City. Tingala gani kita nga si Sarah ngagin limod yun sa iloy niya, no? Kay ting iloy ni Sarah, puwerte ka grabe magproteher kay Sarah nga di magpasugot nga magpamana. Actually, nagpa-Europe sila gani mo. Why si Dia nga nagbaslanay na tos lang hinatagay sang singsing na bla. Si Mateo kag si Kwan, si Sarah. So nagplano mapakasal. So bangod nga amo ning problema nga ang iloy nga daw hindi magpasugot, nagpasekreto sila kasalya sa Shangri-La Hotel. Civil rights atong ginatawag, no? So ulay man sa simbahan. Ang balko kay na to, thank you Gidnay, ang civil mas bugat pa na sa simbahan mo. Ang simbahan galing nga namin lang kati basbasan ka na ya, word of God. So sa civil naman ya, more on ay da pala riho pala sa pulaen galing ang pari gidya kuno mo nga galakat ka sa aisle bla gasuksok action hands sang ano na ganing na sa bayna trahe bla. Tapos ang laki yan naka-barong kada Tagalog or naka-Amerikana kada abi, manabi. Do ka unique gid man mo. Ti bangod nga may ara sang gamay nga diferensya gin sulo sekreto nila. Oy, kay karon kay ang iloy nakabalo, sinulong tusla. Oh. Adayon gyapon way man ka mahimo da kiti tapos na gani guro basi late na to nga bot ang iloy las 11 na Ti pagabot sang iloy ginkompronta si Sarah, may komosyon gamay nga natabo, nag-intrang bodyguard ni Sarah, tinok-apa ni Mateo sa puwak gid. Diri sa may tilaok kimlaw, tiguro nga tuktugaok. Tanay guro kon wailan to nagpa-blatter ni police ni do linong man lang tanay guro. Galing nagpa-blatter ang security, dik magpa-blatter nga. Tapungulon kay mo sa diri sa may na dinaton balon-balunan di ho. Sakit na ya. Isadya maning kasal-kasal sa mga artista no. Ang ginahimo nila kung kaisabla sa mga movie nila, gagamatuod man sa Action Firing Line. Halin kay 7790. Good evening, Sombray. Amo gina ang matabo ko nag-lisensya tarong bata mo. Hindi ka magpasugot bisan at right age na sa imo bata. Sometimes unreasonable ang mga desisyon sang parents to the extent nga nag-apektuhan ang freedom sang bata bisan at the right age na. Amo gina dapat kung kaysa istoryahan gidaw, no? Action Bray halin sa aga hasta sa gabi, monitor gid kami sa balay de Dolor ni Katinoy. Salamat gid. Good evening Action Bray, may isa ka counselor sa Bacolod nagpapapel sa wedding kuno. Nadala lang siya sa 15-0 pero nang picture niya katabi pa sang mga asawa ginkasal. Sino ni man? Action Firing Line. Abi, i-text ako ng ngalan, abi. Good evening. Given na nga paggara na sa legal age gani, kag stable na sila, ang parents wala na poder nga mag-intervene gura. Mag-guide lang na mag-advise kon makita nga hindi maayo ang ila pagdala sang ila pangabuhi. Correct? Action Firing Line. Kag pwede man na maka-intervene ng iloy kung makitaan sang iloy nga ang nobyo sang bata daw hindi ba makabuhi sa bata Di si Mateo anong pamatsyag mo na may amo gani sa likod guro no kwartang istorya sini. May nag-chat ni sa akon gani mo. Siya kabalo ka ba si gusto sang iloy nga propiedad ni Sarah transfer ni sa iya. Daya kutsukotso na. Action Firing Line. Ang iloy matuod once makitaan sang iloy nga mo nang palamanhon mo inday do hindi man naganiday ka balo maghimo sa itsura pamanahon mo na inang iloy pwede patunga da. Pero magamo sini kung money matters man lang do ka budlay man naton padalman gid. Action Firing Line. Sige, last 8:24 this time ko ang kanang balita with Action Marlon Hinavia Makaksyon. Gikan sa Kapitolyo Provincial ang inyo sibing ibang garong nga mensahe basahon ko na no. Action hands okay na. Action Marlon okay na. Sige. Action Ann basi are kilid action na. May balita sa Kapitolyo Provincial. I-check naton si Matinion ano. Okay. Dali gid lang kay nagkwanto siya. Nag-evaporate na doon siya kay naulihin siya mo. Abi ako na magutman kundi ako niya ubra mo nagsobray. Matakang-takang ko puli. Action Firing Line.
Sige, while waiting kita kay Sean Marlon, Jose Alan Braza, salamat gida. Si Bonavi Atido Padre Kelman, good evening sir, Manila, Kopro Action Radio, Japon, pamatian ko. Pag-greet lang family Padre Kel sang Barangay Antipulo. Salamat. Araman si Mike John Seba, monitor lang ko ni Happy Fiesta. Okay, nabasa ko na kayo na pasensya. Imbo Jo Campo, salamat. Jo Marie Paboy JFY. Good evening, Action Bry. Bisa na ari ko di Iloilo, Action Radio, Bacolod, Japon, pamatian ko. Salamat. Si Tintin Sogon Brillantes. Good evening, Action Brian. Sa akon puro, mana na sila hambal nga isa, ila tsakto. Kung ano sila, focus na lang sila work nila. Kontra siya bo, tamyaw ko Brillantes family. Si Orex Sogon, kag Lola Consing Doria Sang, Purok Marang Mandalagan. Das 8:26. Capital Reports. Ari na Action Marlon, Inuvia, pasensya, Action Marming gabi. Aksyon na Braya matapos nga diri sa Negros Occidental ako nasunod sa Bacolod, damo sa gihapon sang mga ginpatigayon nga public gathering sa kon pagtelefon na aktibidad bisan pa sa ring peligro o pamahog na dala sang coronavirus disease 2019 mayara sang panugyan o abiso si Governor Eugenio Jose Lacson na waiman kinadumilian ang public gathering. Ang importante sa gobernador sundon lamang ang ginarekomendar nga precautionary measures ang Department of Health at DOH. Now timing man kay hambal ni Governor Lacson nagligad nga now ang DOH, ang Department of Tourism kag ang Department of Interior and Local Government nagpagwa sa joint statement nga nagadula na sa ila siring public advisory nga kumaduman din abisuhan Manila to ang publiko nga likawan ang public gathering para nga hindi dugang ang paglapta kon kangawa sang publiko sa ring makamamatay nga virus pero nagligad nga adlaw hambal ni Governor Lacson dula naman nini basta sundon lamang ang ila sa nga rekomendasyon nga mayara sang kabulingon nga precautionary measures ang mismo mga tao nga nagatambong sa pagtelefon kahapon diri sa may suna sa Bacolod Kibaduman yara sang ginatos ka mga magkagugma ang nagtipon sa isang kasalanang bayan at nakita ng kalabanan nagsoksos ang face mask. Yung face mask at ang alcohol masami nga ginagamit sa paghugas ang kabot isa lamang hindi sa pamagi sa gobernador para nga masunod ang mandok sa rin tatlo ka mga ahensya sa gobyerno. Yari si Governor Bong Lacson. It's a policy of DOH, DILG, and DOT that actually they are not prohibiting gatherings, no? But of course just to take the necessary precautions. Ano na kasi nila take the proper health precautions? Will you have those little guns to check it? Yeah, we'll have to do that. I don't know how to manage that because you could imagine the flock that come in. But you know what? Even people naman now. You see people also taking precautions. Some of them wearing masks. That in itself is already a sign that we're taking care of ourselves. We just remind them about using of alcohol and washing of hands. But ang panugyan ni Governor Bong Lacson. Ganda damo na mga fiesta nga daw na dayon Action Mar, no? Yes, Action na Baray. Ang so far, fiesta nga napintuhan lang ang kasunagtang Sagay at ang kasunagtang Bago. Tumo kay mismo ang gobernador nakabatag rin man nga nagdaganagan ng tahaw rin man nakabalaka diri sa mga negros aron kon coronavirus sa maghambalan. Ang mga banwa kag sunod nga mayara sang fiesta sa mga bulan sang Pebrero. Ang report ka nabaton sang dayonon gid nila. Dayonon gid nila pati nang bulan sang Marso Action na Bray. Naguluhol pa na gid man si coronavirus after to sang mga siyam to di ka PUIs Negros nga Bacolod duay na gid man liwat na dungangan Action Mar, na?
Yes, Action Baray, POM, dahil daw ay naman so far, hamal ni Governor Lacson ining persons under monitoring. Daw ay naman prote alerto gyapon ang behar sa kada barangay kay man may mando pa ang gobernador nga dapat di magkumpiyansa kundi alerto sa gihapon. Laban nila sa mga nag-aabot lang nga tao kalin sa mga punsod na apektado sa corona virus. Kaya tubalang mo, no mo kagabi nga iban daw gapulo panago kay madlock quarantine, di ka dapat paghimuon na Action Mar. Amo man kay nang hambal ni Gov Lacson Silinya ko kanay nakabaton sa report nga mayara sa mga tawo nga nakalusot siya at hindi ya luyag magpabalo ngalin sila gali sa mo sa nga puso kay ang ina sa nga luyag hindi magpaydalom sa quarantine nga 14 dias. Kaya mo na be heard sa mga miyembro hambal sa gobernador ang makamonitor sa ila sang init. Sige. Balitagikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na Maros Manubaya. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Bar. Amo na ang Negros Occidental subong padayon nga naga-monitor gihapon sa posible mga personalidad nga nagaabot diri sa Negros nga may travel history makaksjonalin sa mga pungsod nga affected sa ring coronavirus disease-19. So maybe hurts na kita mo ni mga barangay health emergency response team ang tawag sinisila nga kung may nag-abot dira nga may history sa travel dira dapat nga magpabalogin kamo or kantogin kamo sa mga otoridad. Hindi pwede nga magpulo panago kamo da kay amo na i-quarantine kamo for 14 days. Kay kung positive kamo da, hiposipos lang kamo, you know what, hindi lang ikaw mapiktuhan dire, kundi pati na ang pamilya katupad balay mo nga dira ka nagpuli sa munang lugar. Action Firing Line. Di niya pag-sacrifice ng bugos nga komunidad bangod sang imo nga pulo panago, di niya pwede, no? Kinanglan nga mag-report kay kamo sa otoridad kiti para man sa kaayuhan. Ano gidbing 40 ka o kon 14 ka adlaw nga i-home quarantine ka or dira ka gid mismo i-monitor abi sa hospital ano nga situation abi? Do kanubo man lang sila nga panahon para sa seguridad sang tanan-tanan. Action Brian Morden. Action Firing Line. May gabi lang kay Inoyd sa Itraulad. Hambal niya, good evening pamati lang kami sa Iloilo. Salamat man. Si Mitchell Fernin Alido, salamat man. And naga-monitor man sa Sinimad Tinion, si Riaglo Ornalde Mijay. Good evening, Action Brian, watching from Hong Kong. Judith Calvis Pamposa Rakman, Divine Semiliano Lopez, gapamati ko subonga, Solo Mars employees, ano naman, subong mga Solo Mars employees halong kamo sa pagpamiesta sa barangay Ginpanaan. Sige, DJ Jonah, susmi, maki-sense madulaan bala investment ang Iloy, once nagpakasal ang bata. Ruel Nawan Siruma, Rosemary Martino may gabi man, Christian Roa, Ophelia nabasa ko na kayo na wala pa. Ophelia Galero RC, good evening Action Brian, monitor lang kami diya. Retired teacher na si Ma'am Dolores Granada sa LCC kag si Ma'am Salmorin, retired teacher man na. Kagupod ko na sila nga tatlo sa church. Ay gali ka? Ahay. Si grabe na. O Simon Caltorilla, good evening. Si Jovi, okay, nabasa ko na kina. Sige, ang iban pakarunan ko nga mga mensahe sa aton sining cellphone mga kaksyon. Pagbalik naton, i-check na rin balita sa Bacolod City Government Center. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action
Reports, second portion. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Reports, Afternoon Edition. Aksyon, Balita, Evening Edition. Aksyon, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Brian Morgan. Las 8:38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Firing Line. Ginaendorso kagid sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule nga nagabalanse iya sa lawas ang tawo kung sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Kung sobrang imong mga sugar, cholesterol dira ang uric acid dira asin ang tambo creatinine kag constipation ka mag Evergreen Herbal Capsule na kay ini mayara sang vitamin A, B vitamins, mayara sang vitamin C, vitamin E, potassium, iron, magnesium, araman, nalakip ang calcium, zinc kag iban pa. Ini makaprotect tagid sa lawas ang tawo. Nga may pito tanan ka mga sangkap ini nga turmeric, ang saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C mga kaksyon. Ano? Ini ang quality product na paidalom sa Doc Gico Alternative and Health Food Center ang Evergreen Herbal Capsule. Kag sa inyo sinidugang ihibalo, pwede kayo mo kapanawag ka sa 0910-126-4595. Pangitaan nyo lang si Doc Crispin Gico. Kag pwede nyo ni matumarang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyong katimbang sa ikaayong lawas mga kaksyon. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Ante sa report na aksyon na na boss, so kung aksyon na Dale Salazar mabasa ko na yung aksyon na andali gid lang ha, kay damo-damo pa ni. Good evening, greet kulanda ang Tihada family Francisco kag Sabino. Sa mamaya ko no sa Spar 8 Barangay Bagong Silang, Jasper Negalia, diri sa DSB. Salamat gidra sa inyo. Aksyon na Bray, pila ka adlaw magmahal man ang tubig, mahimo ka kukbobon, ila lang na tubig nila. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line.
Ilala na tubig. Tuod, no? Pwede man, no? Okay. Good evening, Action Bry. Amo na nga batasan nga tamaan ka sakon. Hadlok maagaw sa manggad ni Sara. Yawan balbal ang iloy ni Sara. Oh. Hinaan naman ba kisagi ka? Good evening, Action Bry. Monitor lang kami ni Madam Lene Godinez. Milda Gabiron ng Rosa Hilaberte ng Vilma Gasakaw sa Ilaya, Kuno, Ilog. Salamat dira sa inyo. Good evening, Action Bry. Always kami kapamati diri sa Balay Tamyaw ko lang family Peke. Initiban, Aguilar, Morden. Uy, doon dala pa ng pilyedo ko. Swatting, Minolso, okay. Liaguso, Rodriguez, Castillo, Catillo, Jimino, Lantaco, Ribatado, Santillan, Vicran, Ponce, Panonce, Abian, Basting, Nigalia, sang DSB. Si Basting na may plano ni magpapili, gro prok president o kon kapitan. Inubo si Tamyaw. Salamat gid Basting ha. Good evening, Action Bry. Dulom ang pananawan sang driver kay base na piyungan siya. Atido amo gina. Good evening, Action Bry. Ano ang hambal sang driver? Dulom kuno ang dalan. Dulom siguro kay na piyong. Utod. Utod text mo. Taman guro kalawig ni or basig utod sang globe o kon smart. Good evening, Action Bry. Ang mga na-aksidente taga diri sa Isabela, kalulo o gid kilala ko na si Ma'am Granada. Prayer na lang sa ila nga apat. Salamat. God bless. Ay. Grabe, no? Okay. Animal nga rason sa driver. Ang dalan, wala niya headlight. Headlight how? Oh. Tuod, no? May ngalingkiti. Sige na lang, tapos na to patawaron ta na lang ni. Mga Action Brian, daw gin-mention man gina ang ngalan ni Delia Gabana, taga Isabela. Na siya, Action Brian. Ask lang ko, tani kon isa ni siya sa napatay, Action Brian. Check ko karon na, check ko anay. Basi brokwan. Good evening, Lynette Pirol, Reynold, Roy, Kenneth, sa Barangay Kabakungan, Gamonitor, Action Radio. Baw. Kung ukoton ko ni basang text nila doon, di ko kapabalita kay Action Del karon dugay. Action Firing Line. Ara na sa Action Del Salazar sa aton siningali ni Action Del, pasensya gid medyo basahon kuslanay. Action Radio City Hall Report. Action Del may gabi. Action Brian nang inagresibo kag intensified sa karon ang kampanya sa Bacolod Traffic Authority Office patag kini sa mga tricycle kag mga electronic bike o e-bike nga nagalabay o kung nagamaneho, Action Brian, sa mga national highway. Tuod? Yes, Action Brian. May bahat nga nagka-question pero sa bahay niya ni Bitaw Chief Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Umpis, Action Brian, nga nagpapanaog sang memorandum ang Department of Interior and Local Government sunod sa Asibuche nangin intensified ang ila sini nga campaign starting this week, Action Brian, sa in at least 100 sa mga tricycle kag e-bike, Action Brian, ang ila sini nga nadakpan. Bangod, it's either nagabiyahe sa National Highway o kung nakalabay, Action Brian, sa National Road nga ginatawaga. So, sunod rin kay Sir Asibuche, aminado siya, Action Brian, nga hindi man tanan nga mga national road sa Bacolod City maka-operate, no, ang Bitaw personnel. Kaya sunod siya hasta malang las 8 sang gabi ang trabaho sang mga staff sang Bitaw ngayara sa field, Action Brian. Rason nga sunod siya, nagpasalamat siya bangod ang Highway Patrol Group kag ang Bacolod PNP ang otorisado man, Action Brian, nga magpanakop sa sining mga tricycle kag e-bike nga naga Talagid lang, nautod sa Action Dale, ano? Namin ang isyo ni, pabawasan ko pa, dalman ko pa ginibuas kini mo regarding sining panakop kay Action Dale. Yes. Yes, Action Brian. Sa na-mention ta na, amo ni siya ang campaign sa karon sang sige, transfer to sa Action Dale sa communication. Pero Action Dale, tawagan ka namon dugay-dugay dira unahon ko sa Action John Diaz anay for a while sa isa naman ni ka ay nanon may aksidente naman niho. Action! Report! No, ini daligid lang kay check nato sa Action John Diaz matino sa ka flash report. Action Dale, standby ka lang da kay promise balikan ta kada dugay-dugay depende sa situation karon sa aton sila nga pagpangalagad subong iya nga gabi.
May isa ka aksidente sa isa ka syudad diri sa Negros Occidental. We don't know kung anong status ring aksidente gini. Las 8:45, Action Radio Philippine Standard Time. Wala untat aksidente kahapon si Action Jan. Dira sa naglabay. Action Jan, may gabi. Action Bray, isa diri patay, duwa pilason. Base sa record diri isang ospital ang atong gipadulong karon gid lamang gabi matapos ining tatlo ka mga persona trabahante ni sabi sa isa naman ka refinery diri sa area naman sang syudad sang Victorias. Ang natabo diri nga legasyon sa mga biktima maupot sang katrabaho sini ang tatlo Bray ang nagaduhol ini sila sang sinako-sako nga mga kalamay bra. Kag hinalig na lang nga nagkaradagdag kuno ang tinulada diri nga mga kalamay kag natabo na ano ko natampukan sila Bray. So hindi niya aksidente sa dalanon kundi nagkalatampukan ini sila iya. Sa Bray no. Ang mga gindalang sa ospital tatlo ka mga kalalakinan, isa dari gindeklarar nga patay. Isang attending physician, pila ka mga minutos ang manakaligad sa ining nakaabot dari sa ospital. Ang napatay dari base sa record ang maning si Rico Sigurida, 41 anyos. Ang pilason amo ning si Ayan Malana, 43 ang edad. Roland Romalis, 40 anyos. Action Bray, tatlo tanan ini ka mga kalalakinan gini residente sa Hacienda Pusod, Barangay 20 sa syudad sang Victorias. Ang ining insidente sa silikulan at duguntad sa may Victoria Central Refinery ito mismo sa syudad sang Victorias. Ang mga pilas sining ni Malana nakaangkon ini isang balik ining iyali o Action Brian presidente kabugat sang kalamay ako magtumpok sa imo bali ang duwa naman kapaa kag may gasgas sa duwa kasiko ang naangkon sining ni Romales samtang ining say Sigurida nakaangkon o kung bali ining tuon niya nga til may pilas sa iya naman nga piyakabahin sang iya nga sulang. Karon ini sila ang duwa gina-check pa ang ining si Romales ang pinaka-latest naton nga info ginpay dalom na sa X-ray Action Brian. Ang isa diri gina-check nila doon ginapatigayon diri ang pag-revive sa isa ka persona i-business record gina-observe pagidlan o ang mga kabrisan ang duwa ka mga persona nga nabilin nga mga pidaso ng Sambray. Gin-check naton bago ginamang ang area sa Victoria City PNP. Ongoing pa man ang ilang investigation dito kasunod kay Police Major Corpus Action by ang Chief of Police. Ang gawin pa ng ilang investigation o nilalayuan kung ano gid ang ginalilana ng sila mismo nga insidente. Dahil natin gina-follow up diri, gina-check natin gina actually. Wide action na dyan, mga upods lang, pwede tama interviews dalom da? Gina-check natin na pamilya kay ari ko sa area gid mismo ang ambal ato ko sunod sa emergency room. Ang alos tanan nagsumbra kay pila pa lang day kamay mata nila ang nakapadulong sa area gid mismo sang regional hospital sa nga matriona. On standby kita diri gina-check natin ba si hindi na sa tatlo kay mga komit ko nag-opera refinery ba si damo sila balada. Tikuan ginay, damo ginatawo da kag kamagambal kita nga mo ng trabaho nila sinako-sako ang ginapasan nila day. Ani man ang Bray. Tingin na check man naton ang balik sa korpus na nila mamalaan. Kung ibang pagit yung mga pilason ba si Dictor sa Victoria sa ibang tiner kung may aragit man. So tipos ang wala naton nga wala na sa ibang pagit na pilasan o nasawaran sa siniman nga incident yung runta dira sa area sa sulad sang Victoria. Mga pinakauna na update doon natin karoon kung may mga tuludugang political development na kagtanan na mo sila mismo nga insidente. Flash report, ikan sa Bacolod, naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action! Report! Salamat Action dyan. Balita sa Patrol Flash Report sining nagkalatampukan sang sinako-sako nga kalamayo. Firing line. Isa confirm patay, may duha pa karon nga bululigan man diri sa ospital kabay pa nga ni sila way nagkalataman pero ini nga mga personalidad ang ari lang diri sa May Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital. Ginapacheck o gina-check pa naton si Matinion kung basi may iban pa to, no? Kaya mga trabahante ini sila kabay pa nga wala na lang kag sila lang ini. Action firing line. Las 8:50. Sige, balikan ko sa Action Dale Salazar, Action Hensa, no? Sa dire na lang ko sa bitaw naton nga report niyang iban na pabwasanta na lang na. Kay kon ma-check taban karon gani ang police mismo sa Victoria sa PNP, no? Way pa sila kuno ideya basi labas pag hindi ka tama bla sinigid lang natabo ini
ati ang ano nato ng iban pagay nga detalye sini perting mga gakatabos negro subong ba? Action firing line. Action na Dale may nga biliwat. Yes, Action Bray. Umpisa sa Lunes nga adlaw at least 100 na sa mga motorcycle kag e-bike drivers ang nadakpan sa Bitaw Action Bray nga nagalabay sa National Road. Kung basihan sa Nokasar Sibuche, ang local ordinance naton diri sa Marsyudad sa Bacolod 100 pesos gid lamang Action Bray ang penalty nila sining nagalabay sa mga national highway. 100 pesos? Yes, Action Bray. 100 pesos. Poor, no? afford sang botos ng madakpan Action Bray. Wala nila wala nila Action Bray gina-impound ang salakyan kutob sa madakpan. Magluwas na lamang kung wala sang ORCR kag driver's license. Ining mga drivers sang tricycle kag e-bike Action Brian. Ting e-bike so, way giniya, I'm sorry Action Dayla, ang e-bike way giniya way giniya dokumento hindi way man ni sila gina parehistro mo. Kaya magana ni sa Sibuche Action Bray. Coverage gid lamang yang sining mga permit or business permit sining tricycle within barangay Action Ryan o secondary road nga ginatawag. Rason nga hindi na sila magsinguha Action Ryan nga magtabok-tabok dira magbinabay sa National Highway para hindi na matrasar ang inasining pagbiyahe or palangabuyan Action Brian. Ayun na what Action Dele isa ka problema kung nga daw hindi na sila madudla. Kay kung kisa mga miyembro ta sang Bitaw galantaw malanggani nga nagasinabad ni sila sa mga highway ta. Pero kung mga Bitaw ta dabi jutay tingki dakop di ko pati nga di ni magladudla sila. Correct Action Brian. Amo man sa gihapon ng panawagan ni Sir Sibuche sa sangguniang panglungsod nga kung nahimo i-increase Action Brian ang penalty. Hindi lamang sa illegal parking, mga out of route no, hining mga salakyan nga wala iba nagalabay sa insakto sinilang ruta pero sa karon do wala pagid aksyon ang sangguniang panglungsod sang syudad sang Bacolod Action Brian. Haro ang tingog ni Bitaw Chief Lieutenant Colonel Luisito Sibuche. Sir? Action Dale, okay na Action Dale Yes, Action Brian, no? So, ang panawagan ng rin is Sibuche nga hindi na mag-tingo Action Brian. Ngayon nga mga magagmay nga mga driver, tricycle, kag e-bike, no? Nga mag-violate pa sa layi, matapos man nga may aragid sang memorandum nga ginpapanawag ang DILG nga they are not allowed nga maglinabay or magbiyahe sa National Highway. Update balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Action Dale. Balita gikan sa syudad sa Bacolod. Actually, ang problema ngayon is Bacolod ni cancer na diya. Ang mga e-bike, ang mga tricycle. Prangkang istorya yaway na ni kabulolngan di. Una-una, ang magbagatag kasang penalidad sa ila, isa kagatos ka pesos lang, pwede mo na malukat ang imo sining tricycle kag e-bike. Dirati ka simple malana sa 100 pesos ngayon. Sakto ning panawagan ni Sir Asibochio, dungag-dungagan ang penalty. Butan tabi mga 500, tubtob 1,000. Amin lang ga ubo-ubo gid sila. Action firing line. Wait naman is sila ginahambalan nga hindi ka mo magipangabuhi maning ila legal maning ila gani pero ti may mga regulasyon kita nga dapat sundon. In fact ang iban diri gani nagalinabay iya sa inner lane gani mo nga kon basihan ta sa regulasyon sang LTO ang Republic Act 4136 kun ka magsala nga ang mga hinay magpadalagan nga mga salakyan bisan four wheels ka pada, motorsiklo ka man, tricycle ka man, diri ka ganyan dapat sa outer lane nga ginatawag sa pinakakilid bla. Hinay ka mo, bawang iban, susko, bisan ginapituhan na, tulukon ka pa masakit. Action firing line. Tiini sila nga mga tao, we don't know kung nakaintindi ni sila sang laye sa trapiko o kon wala. Or basi ang iban di ka patulututunto ng gidlang. Action firing line. Di mo na ginaayo ta ang Bacolod Traffic Authority Office o kon Bitaw, sir. Nga ibutangan tagid ba sang bangkil, gibla? Hindi bangkil, iya nga gakapungel, kundi bangkil, gidya nga pagpanakop. Jutay diferensya, hala dakop. Ikaw naman, hala dakop. Para at least magkaladudla, bla kag matagam. Dudla kag tagam. Para hindi na magsulit pa. Kag sigurado ko ining problema ta nga
galinabay sa National Highways dakon sa din pada ma-address ni. Action Firing Line. Kaya ko na mo amo mala ni perme plus pagid sang penalty nga isa ka gatos ka pisos nga ginapangalimog bala na subong sa mga manog-inom da. Kadlawan lang tani sa mga pasalawayon da. Action Brian Morden. Action Firing Line. May nga bilang kay kuana naga-monitor subong mga kaksyon sa ton sini nga mga utod si Madam Stella da Alpabito. Ma'am, salamat gid. Wala bang hindi na ma'am, ikaw ha kasakit sa komentaryo mo Madam Estela ha. Action Brian Morden. Action Firing Line. Basi wag man na si Bangkel, basi bro go up na ni tanan. Ganun yung Brian, monitor lang kami di kada gabi. Firing Line, greet ko lang duwa ka kids ko no ba na kuman, greet ko man sa Hacienda Palencia Family Española. Thank you, Action Brian Jeninia, La Paz Street, La Carlota. God bless. Salamat. Mention mong mga kabataan mo kang imubana kay para malawguan tang ilanganan. Yung gabi Action Brian, monitor lang kami di sa Cadiz. Salamat. Kumusta ang mga ugatada? Action Brian ang nagkatabo sa hanay sang PNP. Daw si Jack Balaan. Daw karduman kag sang nagliligad pa nga pelikula. Abi ko sa istorya lang actual gali nagakatabo. Makahuluya kaso Pinoy te. Dods niya. Juan 10:30. Ako kag ang amay isa. Ano ato do mayo to. May sugpon siya nga Bible verse mga ka-action. Action Bright, kung hindi ko magsala, Cadiz Viejo na sila, makadto, nakapabulong na kami da. Gali. Posible guro eh. Action Bright, ang mga private kung makakadto sa downtown, pinaltihan man kung amon lang gidna. Kung amo man lang gidna yabi ang masarangan nga i-service abi. Dapat sila tanan way PDI. Galing kay ang DILG nakatutok subong sa mga e-bikes kag sa mga tricycle. Ang panakop sang e-bike kag tricycle agi lang na, hindi na magdugay ang napanay pareho sa pedestrian lane sa Araneta. Kadamo sa makulod nun subong gari ako abal niya na. Sugay na way mangyapo. May gabi lang, Baira Salgado Family. Tamyaw lang, Sonia, Baira, Rosal, Santa Kuling. Salamat, Grasinyo. Darigid lang kayo ma-play ko na yung Blasonata before kita mag-wind up tonight. Mino-mino ni isang tanan mo. Balbal. Two lovely flowers. One is red, the other's white. Sarah Hironimo. Matthew Gudichino. Nakasalgid sila. Nag-tide sila kagabi. Ginpanghigtan gid sila sang palakpakan. Pinanghigtan gid sila kagabi. Pero ti may napuruhan sa puwak. Pan mo, palahambal guro. Kutso-kutsiro kasi tawab lang. Di man magduda si Mateo kung why ni siya may nagutik man siya mo. Tunto ka. Okay, si Manang Ernesto Paul Parinio, insakto na Action Brian imo. Ang single nga motorsiklo may mga sakay nga 3 kag tricycle sa tunga gagi. Abi nila daw sa Lunita lang sila, gapamasyar. Si Paul Parnia, sang Gardenville. Si Maria Elena is Mino Magmanua. Araman si Sir Philip Alonsagay. John Arquilas Araman. Good evening, Action Brian. Monitor kami sa Subong Hacienda Solidad, Barangay 20, Victoria City. Misinas, thank you again. Salamat man. Action Brian, ba perting yung mga sunata ba? Daw na dumduman ko manangakon nga mga kahapon. Muna yan. Variety na diya. Hindi lang puro. Action Brian, good evening. Aksidente kagina sang aga. Kilala sila ni nanay ko kay gatudlo na sila Legion. Religion gro, Legion gidman sa simbahan. Sige, correct me if I'm wrong ha. Ginbasa ko lang text mo. Ang need sang bata iya mahatag yahaw sa kagabihon. Si Dodong niya sang si Paliutro pag isang lain pag iniiya nga need. Ay, nako naman nga mga reactions. Anyways, mga action, why na kita sang igo pang oras sa aton sa nga pagpangalagan sa mga viewers na ton dira buwas naman kita.
Upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Hendris Pulgar, upod man si Sir El Rey Dutillas. Back up natin sa News Center Action on Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, update sa aksidente nga pagtampok sa mga kalamay yo sining mga trabahante. Kagi nyo naman nabatihan ang isa ka memorableng istorya sa Action Farming Line. Magilibati tabuas sa mangyapon ng istasyon kag oras sa ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon